I'm las 6:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 8 na bulan sa Hunyo, tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Ang igo sining coronavirus, hindi lang kamatayon, hindi lang pag-kwarentina sang pila kanalatnan sining nagalambiyo nga lagaw, igo man ang mga ekonomiya sa diin man nga bahin sang pungsod Pilipinas. Diri sa Bacolod, duha ka dalagko nga mga hotel ang posible magasira. Ang isaya kumpirmado na. Ang Planta Hotel ginsiraduhan na. Ang palayag sang management temporaryo nga nagsira. Pero pinamayra na ang mga empleyado. Ining Planta Hotel, nagtukod sa iyang negosyo 13 anyos na. Nga ang nagsira. Bangod, perdido gid. Wala sang nagasulod. Wala sa mga pangsyon nga nagakatabo sa amo nga hotel. Amo na nga pinamayra na mga empleyado sang dole. 77 ka mga empleyado, 60 ang ginbayran, mga 4 milyones ang ginbayad sa mga empleyado, mga trabahante sang Planta Hotel. Anano pagid ang masunod nga posible magasira? Maganigosyar karon nga adlaw ang management sang Business Inn. Negosyar kon bala magsugot ang mga empleyado kay kuntani si GB Tampingco ang tag-iya sang Business Inn nagsapol sa mga empleyado. Anong gusto nyo? Pasudlan naton sa mga OFW ang Business Inn. So ang report nga nabato naton laban sa mga empleyado hindi luyag man nadlok basi malatnan. Tisiling ni GB Tampingco bangod kay wala income. Ambot silingon sa tag-iya sang Business Inn, nagagasto ako ihimplo abe. Nya tigagasto ako sang 2,000, ang income ko 1,000. Ambot silingon adlaw-adlaw nga operasyon, perdido ang Business Inn. Amo inasubong nga posible kon madayon ang negosasyon, pamayran man ang mga empleyado. 23 anyos na nga naga-serbisyo diri sa Bacolod ang Business Inn. Tibayran ini sila 15 days kada tuig of service. Kay ining planta kag ang Business Inn, membro ini sang union CIO-TUCP. So, suno sa collective bargaining agreement nga pananglitan may ara pagsira sa among negosyo. Sining mga hotel, obligado sila nga magbayad 15 kaadlaw tag sa katuig sa serbisyo. Amo na ang kasugtan sa collective bargaining agreement. So may balanta na karong adlaw kon magasiraman ang rason for renovation. Ang plantaya sigurado na pamayra na ang mga empleyado. Ang Business Inn may balanta na karon nga adlaw. Kon pamayran sila mga 7.9 milyones ang ibayad sa mga empleyado sang Business Inn. Kag madamo pa sa dalagko nga negosyo ang mahimo magsira. Ang report nga gindulong sa akon bago gid lang
ang Cadiz Eye Plant sirana, ang Bacolod Ice Plant gaplano man nga ipasira ang negosyo. Ang Central La Carlota gaplano man amo ini ang dalagko nga mga negosyo sa Bacolod kag probinsya ang mahimo magsira. Bangod ang rason wala gid income. Gagwa lang gagagwa ang kwarta sang management, wala sang nagasulod. So ang buot silingon, dako-dako man ini, nga makaltas sa buwis ang syudad sa Bacolod, nagsira ang planta, kag posible, karon nga daw pagkatapos sa negosasyon ang business in. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Agad pa siyang banwa, mabugla
kadapya na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Angot sa isyo, sidranay negosyo, ang Department of Labor nagpalayag nga kinahanglan magbalik gid obligado katulad sa iban nga pungsod bisan ka delikado gabalik negosyo kay hindi sila gusto magkolapso ang ila ekonomiya. Ang report sang Department of Labor sobra 2 milyones ka mga worker naton ang nadulaan sang trabaho. Madamo sang negosyo ang nagkalapugday. Madamo sang Pinoy ang nadulaan obra. Kag kon hindi magimo sang nagakaigo nga tikang ang gobyerno, mahimo nga magalala pagid ang ekonomiya. Amo nang rason ko nga, bisan daw medyo dulo delikado pa, ginapabangon ang matamat mga infrastructure, kag iban pa nga mga negosyo, buksan para makabawi-bawi bala sa kagastuhanan kag kakulang pundo sa gobyerno. Kay kung sige-sige ini nga hindi naton pagbuksan ang mga negosyo, mapututikoy ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Hindi pa ni dali-dali makabatak ang mga negosyo. Gagmay kag dalagko ang negosyo, igo. Katulad kay nasang isyu naton, mga planta, hotel, kag iban pa sa Bacolod, nagsira na. Pinamayra na ang mga empleyado. Wala inkamong gamintin ikaw sa isa kadako nga negosyo, nga adlaw-adlaw gagasto ka kwarta, wala sa nagasulod nga income, di kun ikaw negosyante makagwanta ka. Amo na nga ang pila ka mga ahensya sa gobyerno, ginapangabay sang pila ka mga mamalida nga mangita idiyagid para mabuksan ang iban nga negosyo, para mauli-ulian ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Puerte gid subong, sarurot gid ang ekonomiya. Puerte kadamo sang wala trabaho. Puerte kadamo sang ginagutom. Kag hindi na tanan masagod sang gobyerno. That's why nga kinanglan, amat-amat ginabalik na ang mga negosyo kag iban pa para makabatak-batak man ini sila. Kay kung hindi mo inapagabrihan, sigurado dihamak gid ang negosyo nga magsira sang ila sini negosyo kag magadagsa ang wala trabaho sa pungsod Pilipinas. So ginahingagaw sang gobyerno nga kinanglan amat-amat ibalik gid ang mga negosyo para mauli-ulian ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Inigo kita sang kaaway nga hindi makita, inigo kita sang kagaw. Kagaw ang kontrata. Sos, tumpilak ang ekonomiya. Hindi lang sa pungsod Pilipinas, kundi sa bilog nga kalibutan. So amo na subong nga kinanglan, ang gobyerno maghulagid. Tanan nga videos posibles para mauli-ulian. Hindi ni lahog-lahog. Hindi mo ni mauli-ulian ang negosyo sa sulod lang sa isa ka tuig, malawig pa ni kag makabatak ikaw. Kag ang iba niya nga negosyo nga sa ila pag makita nila bla ang lakat sang panahon, nagsira na lang. Wala na mahimo mo.
antuson mo, ang isa ka tuig nga pagulat mo, gasto ka lang nga gasto, wala income. Di mga hotel gani, wala sang gasulod, wala sa function room na, bakante. No, istaran ka murto ng ilada nga mga hotel, tinagdesisyon sila nga ipasira. Kabay pa, nga hindi madamo pagid, nga mga establishmento ang magsira, kag hindi na magbutang sila negosyo, kay perdido na. Kung magpadayon ini, ang nagakatabo karon sa bilog nga pungsod Pilipinas. Damo pa ni ang madalasa, milyon ang madulaan trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 48. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
karon nga adlaw magasapol ang probinsya kag si Mayor Bing Leonardia. Posible karon sa hapon. Ano ang topiko? Talakayon sa mga opisyal sa Bacolod kag Negros Occidental upod sa Philippine Coast Guard. Ining mga protokol nga pagpatuman sa pagbalik sa biyahe sa kadagatan. Ini importante ini. Amo nang silin ko nga dapat ibalik ang eroplano, ang mga pascraft kag iban pa para nga bisan paano maglibot naman ang kwarta. Ining social amelioration program, dako man ni nabulig mo nga nag-circulate ang kwarta bla. Kay kun wala ni tumpilat naman kita. Ti danglan ang mga negosyo amat-amaton balik. Amo na ngang ginalantaw sa mga ekonomista nga amat-amaton ibalik siya kay kun hindi tayo yun gid nga mapurdoy kita kung ekonomiya ang paggambalan. Ti karon sa hapon mabalaan ta na kung ano ang maabtan sa pagpakiginunanon Bacolod probinsya sa pagpamuno ni Mayor Bing Leonardia. Posible si Gobernador Bong Lacson o kung may representante nga ipadala talakayon kung bala go na ang biyahe sa kadagatan. Kaya iti galaming at nasubungo. Kabudlay sang sitwasyon. Balok ang negosyo, pakanto pa kare, importante ni mo. May ari taga Bacolod nga may negosyo sa Iloilo. May ara taga Iloilo nga may negosyo sa Bacolod. Temporaryo na untat ini, pila, sobra 2 bulan. So, ang ekonomiya gauntol man. So lang taon ta karon kung ano ang mangin final decision sa probinsya kag syudad sa Bacolod kag sa pagpakiginunanon sa Philippine Coast Guard. Ang topiko, ang posible pagpabalik sang biyahe sa kadagatan. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,